The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Sanggunian In Action, programa nga nadulong sa inyo sang Sangguniang Panlalawigan nga ginapangunahan ni Iloilo Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer. Sanggunian In Action, hibaloon ang mga programa, mga resolusyon kag mga ordinansa nga ginapasad para sa kayuhan sang aton probinsya. Sanggunian In Action, upod kay SP Information Officer Bert Ladera. Sanggunian In Action. Aton kilalahon na makatapos ang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Sangguniang Kabataan President, ex-officio board member Maria Angelica Bianca Riquinto Espinosa. Liga ng mga Barangay President, ex-officio board member Dorothy Paez. Councilors League President, ex-officio board member Ramon Soliano. First District Board members Marcelo Valentine Sirag, Joan Herminanda. Second District Board members Rolito Kahilig, June Mundihar. Third District Board members Jason Gonzalez, Matt Palabrica. Fourth District Board members Rolando Distura, Domingo Oso Jr. Fifth District Board members Carol V. Espinosa Diaz, Binky April Tupas. Kagang presiding officer Vice Governor Christine Tingtinggarin, SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, labi na sa mga pamuluyo sa bugos nga probinsya sa Iloilo. Oras naman para sa Sanggunian In Action, 50 minutos nga update, balita, developments kag interviews. Upod sa gyapon sa labing una nga babayi nga vice gobernador sa probinsya sang Iloilo, Vice Governor Christine Tingtinggarin. Presiding officer sa aton nga 14th Iloilo Sangguniang Panlalawigan. Aton natagan sa igtalupangod ang masangkad nga serbisyo kag matuod nga pagkabalaka sa tao sang 14th SP. Ini sa parayon man nga suporta kapag isa sang kabilugan nga 14th SP. Ang handom amo ang malagaran ng mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo paagi sa pagpasad sa mapuslanon nga mga ordinansa kag mangintingog sa mga talalupangdon nga mga isyu nga angay hatagan sang pagpasulabi sa karon nga panahon paagi sa mga ginaduso nga mga resolusyon. Sanggunian In Action. Hulyo 30, 2023, ika-159 nga episode na kita. Ini ang ika-54 nga episode sa idalom sang 14th Iloilo SP kag ika-13 nga pagpalayag diri sa Bombo Radio Iloilo. Nagapabilin nga may mga COVID-19 cases pa sa syudad kag probinsya sang Iloilo kang hindi malipat sa masami nga pagsuksok sang face mask kag paghugas ng kamot-kamit ng abon kag tubig o ng paggamit sang alkohol. Bisan pa nga voluntaryo na lang ang pagsuksok sang face mask apang kinanglan manaton sa gyapon nga magpanagang batok sa iban pa nga makalalaton nga banatian. Ang ini nga programa parayon nga nagapanumdum sa tanan ng aton nga 14th Iloilo Sangguniang Panlalawigan or Provincial Board may mga 13 ka COVID-19 related ordinances nga nagagiya sa aton padulong sa new normal nga aton na nga ginausoy sa karon. Sanggunian In Action. Live kita sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz sa inyong mga radyo. Makita ang batian kita sa FB page sang Bombo Radio Iloilo kag sa FB page sang Sanggunian In Action. Sa aton nga pagpadayon hibalaw na naton ang pila ka mga impormasyon nga natipon ang latest halin sa aton SP Connection. Elmalin Paredes sa bordo sa iyang report. Elmalin, Sanggunian In Action. Mayong hapon, Doc Bert. Mayong hapon sa mga tagpalamati sang Sanggunian In Action. Yari ang update sa 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Mabinungahon ang ginhiwat nga 53rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo sang tinalikdan nga Martes sa pagpanguna sang mapisan kag dedikado sa serbisyo nga presiding officer nga si Vice Governor Christine Tingtinggarin. Kabahin sa magintalakay sa 53rd regular session ang isa ka provincial matter, 28 ka municipal matters, 5 ka committee reports, isa ka unfinished business, 3 ka urgent measures, 3 ka unassigned business, kag isa ka measure for third and final reading. Sanggunian In Action. Provincial Ordinance sa pagtukod sang Iloilo Provincial Youth Development Office aprobado na sa third and final reading. Ginaprobahan na sa third and final reading sa 53rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo
ang Provincial Ordinance Number 2023-303 nga ginaduso ni ex-officio board member Maria Angelica Bianca Requinto Espinosa. Ang Provincial Ordinance Number 2023-303 may tigulo, an ordinance creating the Iloilo Provincial Youth Development Office and providing funds thereof. Ang ordinansa pagkakilalahon bilang Iloilo Provincial Youth Development Office. Gin-author ini ni ex-officio board member Maria Angelica Bianca Requinto Espinosa, PPSK Iloilo President. Kagin co-sponsors na day 4th District Board Member Rolando Distura, 3rd District Board Member Matt Palabrica, 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz, 3rd District Board Member Jason Gonzalez, kag ex-officio board member Dorothy Paes, Liga ng mga Barangay, Iloilo Provincial Federation President. Patakaran sang probinsya sang Iloilo, nagkilalahon ang vital role sa mapamatanon sa nation building. Kag gani, maduso kag maamligan ang ila physical, moral, spiritual, intellectual, kag social well-being, mapatudok ang patriotismo, nasyonalismo, kag iban pa nga desirable values, kag maganyat ang ila pagpakigbahin sa public kag civic affairs. Ang pagtukod sang Iloilo Provincial Youth Development Office kag Iloilo Provincial Youth Development Council mangin mekanismo nga makapagana para sa makahulugan nga partisipasyon sa mga pamatanon paagi sa mutual coordination upod sa Iloilo Provincial Government, Municipal Youth Development Offices, sangguniang kabataan sa probinsya sang Iloilo kag mga lanubo kag youth serving organizations. This is Provincial Ordinance Number 2023-303 entitled An Ordinance Creating the Provincial Youth Development Office and Providing Funds thereof. May I request the author, the Honorable Maria Angelica Bianca Requinto Espinosa, to move for the third and final reading of this. Honorable Bianca Requinto Espinosa is recognized. I move for the approval of the ordinance, an ordinance creating the Iloilo Provincial Youth Development Office and providing funds thereof. Madam Chairperson, on motion of the author, I move on third and final reading, I move for the approval of Provincial Ordinance Number 2023-303 entitled An Ordinance Creating the Iloilo Provincial Youth Development Office and Providing Funds thereof. For Provincial Ordinance Number 2023-303, for those who are in favor, please raise your right hand. Mr. Secretary? Madam Presiding Officer, it appears that all members present voted in favor of the ordinance. Based on the voting, Provincial Ordinance Number 2023-303 entitled An Ordinance Creating the Iloilo Provincial Youth Development Office and Providing Funds thereof, authored by the Honorable Maria Angelica Bianca B. Requinto Espinosa and sponsored by the Honorable Rolando Midistura, the Honorable Matt P. Palabrica, the Honorable Carol V. S. Espinosa Diaz, the Honorable Jason R. Gonzalez, and the Honorable Dorothy G. Paes is now approved under third and final reading. Congratulations. Sanggunian in Action. Implementasyon sang MAE program ginaprubahan sang 14th SP. Ginaprubahan sa 53rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang hingyo sang gobernador nga makaperma sa kasugtanan kaupod sa Department of Health, Western Visayas Center for Health Development para sa implementasyon sa Medical Assistance to Indigent Patients MAE program. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. nga napitsahan July 4, 2023 nga nagahingyo sang otoridad nga makaperma sa Memoranda of Agreements MOAs for and on behalf sang Iloilo Provincial Government IPG upod sa Department of Health, Western Visayas Center for Health Development para sa implementasyon sa Medical Assistance to Indigent Patients MAE program sa mga ospital, mga health facilities nga ginapanag-iyahan kag gina-operate sang IPG. Ang natumod amo ang mga masunod. Don Valerio Palmares Sr. Memorial District Hospital, 1.5 million pesos. Iloilo Provincial Hospital,
3 million pesos. Ramon D. Doremdes District Hospital, 1.5 million pesos. Total, 6 million pesos. Gin-certify sang gobernador ang urgency sa natumod nga hinyo agod mapatuman gilayon ang programa. Of a resolution granting authority to the Honorable Governor Arthur Defensor Jr. to sign the Memorandum of Agreement for and in behalf of the Iloilo Provincial Government with the Department of Health Western Visayas Center for Health Development for the implementation of the medical assistance to indigent patients program to the 3 hospitals mentioned a while ago and the corresponding amount indicated. I so move, Madam Chairperson, for Vidas Mandas 2, I move to reiterate my previous motion granting authority to the Honorable Governor Arthur R. Defensor Jr. to sign the Memorandum of Agreement for in behalf of the Iloilo Provincial Government Memorandum of Agreement with the Department of Health Western Visayas Center for Health Development for the implementation of the MAIP program to the 3 district hospitals and to the 2 district hospitals and 1 provincial hospital in the province for the implementation of such program, Your Honor. So moved. Any second the motion? Seconded by? Yes. Wala. Board Gonzales, unanimous? Unanimously seconded. Motion is approved. Thank you very much. Sanggunian in action. Kasugtanan sa tunga sang IPG kag Operation New Face Philippines Inc. aprobado sang 14th SP. Ginaprobahan sa 53rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang hingyo sang gobernador nga makaperma sa kasugtanan kaupod sa Operation New Face Philippines Inc. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. nga napitsahan July 13, 2023 nga nagahingyo sang otoridad nga makaperma sa Memorandum of Agreement MOA for and on behalf sang Iloilo Provincial Government IPG upod sa Operation New Face Philippines Inc. ONF sa paghiwat kag paghatag sang pagbulong sa mga pasyente nga may disabilities kag deformities sa cleft kag palate sa Don Valerio Palmares Senior Memorial District Hospital, Pasig City, Iloilo. Ang health facility nga ginapanigiyahan kag gina-operate sang IPG. Gin-certify sang gobernador ang gilayon nga pagpasar sang resolution tuhoy sa nasambit nga hinyo agod mapatuman gilayon ang aktibidad para sa interes kag kaayuhan sang publiko. Kasugtanan sa tunga sang IPG kag DSWD angot sa implementasyon sang 4Ps aprobado sang 14th SP. Ginaprobahan sa 53rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang hingyo sang gobernador nga makaperma sa kasugtanan kaupod sa Department of Social Welfare and Development DSWD Field Office 6 para sa implementasyon sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. sa makatapos ang 14th SP nga napitsahan July 4, 2023 nga nagahingyo sang otoridad nga makaperma sa Memorandum of Agreement MOA for and on behalf sang Iloilo Provincial Government IPG upod sa Department of Social Welfare and Development DSWD Field Office 6 para sa implementasyon sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program base sa DSWD DILG Joint Memorandum Circular Number 2022-001 nga napitsahan May 5, 2022. Gin-certify sang gobernador ang urgency sa nasambit nga hinyo agod mapatuman gilayon ang programa. This is reference to the letter of the Honorable Governor Arthur R. Defensor Jr. to the Sangguniang Panlalawigan members dated July 13, 2023, requesting for authority to send a Memorandum of Agreement for and in behalf of the Provincial Government with Operation New Face Philippines Incorporated to conduct and provide treatment to patients with disabilities and deformities on cleft and palate at Don Valerio Palmares Senior Memorial District Hospital, Pasig City, a health facility owned and operated by the Iloilo Provincial Government. The Governor certifies for the immediate enactment of the above stated request in order to implement the activity immediately in the interest of public welfare. For Vidas Mandas 2, Your Honor, I move for the passing of a resolution granting authority to the Honorable Governor Arthur R. Defensor Jr. to sign the Memorandum of Agreement
for and in behalf of the provincial government with Operation New Face Philippines Incorporated to conduct and provide treatment for patients with disabilities and deformities on cleft and palate at Don Valerio Palmares Senior Memorial District Hospital, Pasig City, Iloilo. I so move. So moved and second the motion. Honorable Gonzales Distura unanimously seconded. Thank you. Sanggunian in Action. 14th SP nagduso sang resolution nga nagahingyo sa IPEO kag BAC nga magplastar sang demerit system sa mga kontraktor. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on Infrastructure nga ginapamunuan ni 4th District Board Member Rolando Distura sa 53rd regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report. Kag-aprobahan ang resolution nga hingyoon ang Iloilo Provincial Engineering Office IPEO kag ukon Bids and Awards Committee BAC sang probinsya sang Iloilo nga magplastar sang demerit system sa mga kontraktor sa probinsya agud nga magserbe nga basihan sa palaabuton nga biddings. May kaangtanan ini sa ginpalabot nga kabalaka ni 2nd District Board Member Rolito Cahilig Durante nga ginahiwat ang 43rd regular session nga napitsahan May 16, 2023 tuhoy sa pagsunog sang backhoe sa Barangay Biri, Norte, Leon, Iloilo. Gin-endorso ini sang SP Secretary Atty. Raul Chusayco Jr. for study, report, and recommendation. Agud nga maimbestigaran, ginhiwat ang committee hearing sa tong June 9, 2023, tak na alas 9 sang aga, kagintambugan ini ni 4th District Board Member Rolando Distura bilang presiding officer, 2nd District Board Member Rolito Cahilig, kag mga tiglawas sang iban pa nga board members. Nagtambong man ang mga bisita kag mga resource persons nga ginalakipanan day Engineer Romeo Andig, Provincial Engineer, Attorney Neil Rosales, Provincial Legal Office, kag punong barangay sa Barangay Biri Norte, Barangay Biri Sur, kag Barangay Umambong. Nahibaluan niyang natungdan nga kontraktor, Abelarde Builders and Supply, na paslawan sa pagtambong sa hearing bisan pa nga supisyente ang pagpaalinton. May kaangtanan man ini sa follow-up nga sa kahimtangan sa naunang nga hingyo sang Iloilo Provincial Engineering Office IPEO agod ipasiguro nga ang infrastructure projects diri sa probinsya ang napatuman santo sa tion kag mapasiguro ang public security kag order sini. Base sa joint committee hearings sang Committee on Infrastructure kag Committee on Public Order and Security sang nagligad nga September 28, 2022 tak na 1:30 sang hapon tuhoy sa pagsunog sa equipment sang kontraktor sang proyekto sa pagpasimento sang Leon Umambong Cordoba Road nga nahamtang sa Barangay Biri Norte, Leon, Iloilo. Ginpahayag ni Engineer Romeo Andig sa Provincial Engineer's Office nga ang original contract amount amo ang 7,319,999 pesos and 48 centavos. Ang revised contract amount amo ang 7,699,614 pesos and 65 centavos. Kag ang savings amo ang 2,680,052 centavos. Ang effectivity sang kontrata napitsahan sadto pa sang December 21, 2021 nga may original contract expiration nga April 29, 2022. Sadto ginobra sang kontraktor nga tapuson ang proyekto sa November 7, 2022. Apang ginsambit ni Engineer Andig nga ang Abelarde Builders and Supply nakatapos lang sang 2.28% sang 20.28% sang wala na human nga obra. Ang actual physical accomplishment yara lang sa 79.72%. Kag ang kontraktor dapat nga mag-obra pa sang riprap works, stone masonry, line canal kag guardrails. Dapat tapuson nila ang half lane, top slab sang box culvert, agud makalabay ang mga motorista sa lugar. Apang wala sang may nagtrabaho nga kontraktor nga nagresulta sa 314 ka calendar days nga atrasar nga nagabalor sang 3,657.55 pesos per day kag equivalent sa 1,148,470 pesos nga balor sang liquidated damages.
Ang tayuyon nga slippages sa provincial infrastructure projects nagtugas ang kabalaka sa sangguniang panlalawigan. Ginsiling ni Engineer Andig nga agud malikawan ang slippages dapat may contract performance evaluation agud i-assess ang performance ng contractor sa local government unit. Sa karon, wala sang hubon nga nagaorganisar sa probinsya. Ginathag ni Engineer Andig kung ano ang nagduso sa Polygon Construction and Development Philippine Corporation nga maimbolbar sa kontrata. Nahibaluan nga ang Polygon amo ang supplier sa ready-mix concrete cement kag ang Abelarde Supply nagbakal sa ready-mix concrete gikan sa ila. Suno kay Engineer Andig nga ang Polygon maimbolbar bangod ang proyekto wala natapos ang original nga kontraktor. Gani ang Polygon nagsalo sa pagtrabaho sa porsyon sang top slab sang box culvert. Ginpasiguro ni Engineer Andig nga paglipas ang 14 ka adlaw pagkatapos ang hearing, maagya na sang publiko ang dalan bangod ang Polygon magaobra sini. Partikularmente, ginmit lang sini nga ang dalan naagya na sang Hunyo 23 sini nga tuig. Ginsiling sang Provincial Legal Office nga may sanction na sa original contractor base sa kontrata nga amo ang liquidated damages nga 10%. Base sa patakaran, ang implementing office maga-issue man sang show cause order sa kontraktor agud nga ang implementing office maka-evaluate sa kakulangan sang proyekto. Sa katapusan, ang implementing office otorisado sang kasuguan nga i-terminate ang kontrata. Magluwas sina, mayara man sa ginatawag nga post-qualification sa bidding. Kung may 10% slippage sa proyekto, i-disqualify ang kontraktor sa pagpasakop sa palaabuton nga biddings nga hiwaton sang probinsya. Ang mahimo lang gid sang probinsya pagkatapos ang termination sang contract amo ang pagpasaka sang kaso sa korte batok sa contractor kag kabigon ini nga blacklisted. Sa sini, ginsuhestyon ni Engineer Andig nga maghimo sang demerit system sa mga contractor sa probinsya nga magasirbe nga basihan sa palaabuton nga biddings. Ginpromesa man sini sa Sangguniang Panlalawigan nga pagkatapos ng committee hearing, iya sa pulo ng tag-iya sang Abelarde Builders and Supply kag manduan nga tapuson ang proyekto sa madali nga panahon. Tungod kun hindi, iga-terminate sini ang kontrata. This is in relation to the Committee Report number 21, series of 2023 of the Committee on Infrastructure, chaired by the Honorable Rolando B. Distora, relative to the concern raised by the Honorable Rolito C. Ihili during the 43rd regular session regarding the burning of backhoe at Barangay Biri, Norte Leon, Iloilo. For this, may I request recognition of the Chair, the Honorable Distura. Honorable Rolando Distura is recognized. Thank you, Mr. Floor Leader, and to our Madam Presiding Officer. This is about the clarification about the part of the committee report. It is just very clear here on the page 3 that during post-qualification in bidding, where contractor may be disqualified from a new project if he has an existing 10% slippage on the project that he's working with. So that's, we simplify the wordings, Madam Chair, and I have already talked with Honorable Jun Mundehar about this. So to make it clear, if a contractor has a slippage on project A, 10% or more than 10%, he is qualified to bid on project B. But during post-qualification, he will be disqualified because he has a slippage on project A. So that simply shows to simplify the part of the committee report, Madam Chair. Thank you. Just a clarification, Madam Chair. That will be done by a resolution board, or is that not in contravention of the Government Procurement Act, because the mere slippage does not disqualify but merely suspends, does not impose penalty of disqualification under the Government Procurement Act. After that you will join the bidding, you will not be disqualified to join the bidding.
But during the post-qualification, if they found you out that your project on the same, on the project in our province, if you have a slippage of more than 10% or 10% in your project, you will be disqualified. Because that is also the opinion of attorney of our legal officer during the committee hearing. There will be no contribution of the And that's what is unbidding. yeah. Because di na siya pwede ka-intra. Pwede siya ka-intra sa bid. Pero ma-disqualify siya kaya may slippage na siya. Actually, I agree with that. Yeah. But I'm concerned talaga kasi kung the law on bidding does not allow for a disqualification. But the disqualification is the post Yes. disqualification. But after na. But pagka mo post-qualification. Okay, I Thank think you. that's allowable. And so for this, Madam Chairperson, I move for the adoption of the report. Yes, so moved and second the motion, seconded by Honorable unanimously. Seconded. Motion is approved. Sanggunian in action. Police Colonel Palomo kag iban pa nga kapulisan gindayaw sang 14th SP sa pagkatikma sa lider sang Bagatnan Criminal Gang. Ginaprubahan unanimously sa makatapos ang 14th SP sa ginhiwat nga 53rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang resolution nga nagadayaw kay Police Colonel Ronaldo Palomo, Provincial Director sang Iloilo Provincial Office. Kag iban pa nga kapulisan sa pagkatikma sa leader sang Bagatnan Criminal Gang. Ginduson ni 2nd District Senior Board Member June Mundihar, kaupod si Vice Governor Christine Tingtinggarin ang resolution nga may tigulo, Resolution commending Police Colonel Ronaldo P. Palomo and other members of the operating troops of the Philippine National Police involved in the manhunt operation in the arrest of Efren Bagatnan, alias Pidoy, top 1 regional most wanted person of Western Visayas and the leader of Bagatnan Gun for Hire criminal gang last June 1, 2023 in Makati City, National Capital Region. Nahibaluan nga si Efren Bagatnan alias Pidoy, 31 anyos, kasado kag residente sa barangay Agcaradaw, Ahoy, Iloilo. Leader siya sa Bagatnan Criminal Gang nga nag-ooperate sa probinsya sang Iloilo kag kabahin sa gun for hire activities. Nadakpan siya sa tung Hunyo 1 sininga tuig, tak na alas 12:09 sa udto sa barangay Guadalupe, Makati City sa makatapos ang IPPO Provincial Special Operations Group kag Estancia Municipal Police Station. Ang madinalag-on nga operation, ginhiwat kabuylog ang IPPO Provincial Intelligence Unit Guadalupe Nuevo Substation, Regional Intelligence Unit 6, Anti-Kidnapping Group kag Criminal Investigation and Detection Group. Ang pag-arestar ginhiwat pagi sa duha ka separado nga warrants of arrest sa kaso nga murder nga gin-issue ni Honorable Oscar Sancho Villana, assisting judge sang RTC Branch 66 sa Barotac Viejo, Iloilo. Wala sang piyansa nga gin-rekomendar. The Honorable Mundihar, please recognize him. Board Member Bonihar is recognized. Thank you, Madam Presiding Officer. Thank you, Co-Leader. In line with the letter of the Governor, dated July 13, 2023, addressed to the Vice Governor, through this representation, I, together with the Vice Governor, would like to sponsor a resolution commending Police Colonel Ronaldo P. Palomo and other members of the operating troops of the Philippine National Police involved in the manhunt operation and arrest of Efren Bagatnan, alias Pidoy, top 1 regional most wanted person of Western Visayas and the leader of Bagatnan Gun for Hire criminal gang last June 1, 2023 in Makati City, National Capital Region. So move. I so move, Your Honor, for the passing of such resolution. So moves and second the motion. Unanimously seconded. Thank you. Motion is approved. Thank you. Sanggunian in action. Riley Trabado Inocencio ginadayaw sang 14th SP sa pagdaog sang Silver Medal Award sa World Mathematics Invitational Final Round sa South Korea.
Ginaprubahan unanimously sa makatapo sang 14th SP sa ginhiwat nga 53rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo a resolution nga nagadayaw kay Riley Trabado Inocencio sa pagdaog sang Silver Medal Award sa World Mathematics Invitational Final Round sa South Korea. Ginduso ni Vice Governor Christine Tingtinggarin ang resolution nga may tigulo, resolution commending Riley Trabado Inocencio for winning the Silver Medal Award during the World Mathematics Invitational Final Round competition held at Yonsei University in Seoul, South Korea last July 14 to 18, 2023. Nahibaluan nga si Riley Trabado Inocencio, isa ka grade 3 student sang Kabatuan Central Elementary School. Nangin silver medalist sa Singapore kag Asian Schools, silver medalist sa World Mathematics Invitational kag madamo pa sa sini nga tuig. Nag-co-sponsor sa resolution Sunday 3rd District Board members Matt Palabrica kag Jason Gonzalez kag 4th District Board member Rolando Distura. Bangod sa iya kadalagan, nagakaangay lamang nga kilalahon siya sa pagdala sang bugal kag dungog sa probinsya sang Iloilo. I would like to sponsor a resolution commending Riley Trabado Inocencio for winning the Silver Medal Award during the World Mathematics Invitational, or WMI, Final Round competition held at Yonsei University in Seoul, South Korea last July 14 to 18, 2023. Subject to the style of the Secretary, with just a small background, he is from Kabatuan Elementary School. She is a grade 3 pupil. And she has also garnered other awards during this year, like silver medalist in Singapore and Asian Schools, a silver medalist in World Mathematics Invitational, and a lot more other awards. So again, subject to the style of the Secretariat. I so move And co-sponsored by Matt Palabrica Gonzalez, and Distura. Yes, Bart. I so move subject to the language and style of the Secretariat. So moved, and he seconded the motion, seconded unanimously. Seconded motion is approved. Sanggunian in Action. Cryle Feniz Azupra ginadayaw kag ginapanginbulahan sang 14th SP sa pagkampyon sa National Schools Press Conference NSPC 2023. Ginaprubahan unanimously sa makatapos ang 14th SP sa giniwat nga 53rd regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang resolution nga nagadayaw ka nagapanginbulahan kay Cryle Feniz Azupra nga nagdaog bilang kampyon sa National Schools Press Conference NSPC 2023. Ginduso ni Exposition Board member Maria Angelica Bianca Requinto Espinosa, PPSK Iloilo President, ang resolution nga may tigulo. Resolution commending and congratulating Cryle Feniz Azupra for winning as champion in the National School Press Conference NSPC 2023. Si Cryle Feniz Azupra ang grade 5 student sa Batad Central School. Ang lamharon nga manunulat ng intiglawas ang bugos nga reyon sang Visayas matapos nang ibabaw sa Regional Schools Press Conference sa idalom sang Science and Technology Writing English category. Ginkilala man siya nga kampyon sa bagulang natapos nga National Schools Press Conference NSPC nga ginhiwat sang July 17 tubtub 21, 2023. Sa maragtas ang Batad Central School, siya lamang ang tiglawas nga nakadangat sa national level kay nakaagom sang first place sa NSPC. Ginapalabot sini ang mainit nga pagpanginbulahan kay Cryle Feniz Azupra bangod sa iya pinasahi nga naaguman kag pagdala sang dungog kag pagkilala sa probinsya sang Iloilo. Nag-co-sponsor sa sining resolution si 5th District Board member Carol V. Espinosa Diaz kag Vice Governor Christine Tingtinggarin. Commending and congratulating Cryle Feniz Azupra for winning as champion in the National Schools Press Conference, or NSPC 2023. Whereas Cryle Feniz Azupra, grade 5 student of Batad Central School, and is a daughter of Mr. Leonard June Azupra and Mrs. Crystal Gail Guerra, whereas young writer represented the entire Visayas region after claiming the top spot in the Regional Schools Press Conference under the Science and Technology Writing English category, and also emerged as a champion in the recently concluded
National Schools Press Conference or NSPC held from July 17 to 21, 2023. Whereas in the history of Batad Central School, CRAL was the first representative to reach a national level and achieved first place in the NSPC, whereas CRAL's achievement showed that the formula to success is sacrifice plus failures equals success, that through dedication, continuous training, and unwavering support from those involved in her journey became instrumental in her triumph. In view of the foregoing, this representation seeks to adopt a resolution expressing our warmest congratulations to CRAL Finesse Azufra for her remarkable achievement and for bringing honor and recognition to the province of Iloilo. Perhaps Board Member Espinosa, Carol can be co-sponsor because it's from the first district. Okay ka lang? Also the Vice Governor, co-sponsor. Ay, so Bob? Any second? Seconded, unanimously seconded. Thank you. Sanggunian in Action. Inyo nabatian ang deliberasyon kag aksyon sa 53rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Pinaagi sa sininga programa, ginadala sa inyong tanan nga gintalakay para sa ihibalo sa mga pumuluyo sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. Dapat makahibalo kamo sa mga balita, impormasyon, serbisyo, kag dedikasyon sa mga katapo sang 14th SP. Upod kay Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer kag kabilugan nga provincial board ang mensahe, we act as one, we heal as one, and we shall recover as one. Balita halin sa Sanggunian, Elmalin Paredes Abordo reporting, Sanggunian in Action. Tubtob sa masunod nga semana, Sanggunian in Action. This time, ipabatiin naton ang nangin paginunano naton sa kay 4th District Board Member Rolando Distura. Board, ano ang imong reaksyon sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos? Well, para sa ako, it is very promising kag it sets the tone for the next years niya sa iya administration. We are thankful being an Ilonggo nga strongly considered na ang Panay Guimaras to Negros nga bridge, among others nga atong highway that will connect Ilocos and Bicol, and the Davao City Samal nga bridge, no, nga importante nga projects. Isa man na highlight dito ang possible nga amendment or pag-revise ang aton nga procurement law, no, which is should be attuned sa time, no, kag sa present situation, can also the auditing and accounting rules, no, iyasam COA for reasons nga kinahanglan nangin efficient kag effective ang aton nga government, no, among others, no, kag we are thankful, no, nga nabutang niya kag isa sa medyo malapit gid sa akon kag sa probinsya sa Iloilo nga ang iya gid nga marching order about renewable energy. Yes. Because if I may quote our president, he said that renewable energy is the way forward, and he is leaning towards even 100% ng ownership sang renewable energy nga corporation, for that matter nga no diri, no, sa renewable energy. And again, this puts the province of Iloilo along that line in a strong footing because of our IPREP and the IPOR, the first renewable energy ordinance in the Philippines, which humbly speaking, we are the principal author and sponsor of this first renewable energy ordinance. And we strengthened that because of the IPREP ni Gov Toto, no, the Iloilo Provincial Renewable Energy Plan, gin-strengthen natin through IPOR, and we included that in our local executive agenda, no, executive legislative agenda or ELA, na pagkit gidira, no, na include gid, no, sa ina nga effort sa atong provincial government. So as we go along further, it puts Iloilo in the limelight, because very lately
I am blessed to be one of the panelists of the UNDP DOE Dreams program kung sa diin upod ko sang aga with me are former ERC Commissioner and the USEC Vanessa of the Department of Energy, Assistant Secretary Planta of NEDA. We have there Professor Bjorn of the Don Mariano Marcos State University, kag kita. No? And there were questions, no, as one of the panelists. So, one of the factor nga pamangkot dito kung nga ano ang challenges sa pagplano kag eventually pag-create sang ordinance. Because I told them, siling ko, as you may know, or maybe some of you doesn't know, an average of 30 plans ang isa ka local government unit nagasubmit sa mga national government agency. Yung budget plan, annual investment plan mo, include your disaster plan, your health plan, tanan, halos. And lately, ining bangod sang Republic Act 11135, ining Renewable Energy Act, no, nga ina-mainstream na ini sa local governance. So, amo pa ina. No, although bag-o para sa aton, but the province of Iloilo nagtingwa agad, no, kag naka-take off. No? Initially, of course, sugod ba isa pa na medyo na delay gawa kay bangod sa pandemic. Yes. And we are thankful of our partners in the executive headed by Gov. Toto Defensor, ang atong planning officer si Mario, and of course Rolly Dipakibo and Ray and Julie there, no, nagbuligid, no, nga napasad ang aton IPREP, and eventually pagsalo ko sa provincial ordinance nga tutukan man kagin buligan man sang tanan. Nakaumpod ko sa Sangguniang Panlalawigan. By the way, hindi lang na akon, kundi si Vice Gov, nakugid nga role, no? The Vice Governor Tingting. So, this clearly shows that Iloilo, the provincial government of Iloilo is really working hand in hand, both the executive and the legislative, coming up with this plan and this ordinance. It is the first in the Philippines. And right now, we are not only for renewable energy but also on energy efficiency, no? And actually last Tuesday, Yes. butang na sa agenda kag na-refer na sa committee ko bilang chairman sa Committee on Infra kay dira ginbutang ang energy code naton, no, nga tatlo ka committee on environment and public utility, no, kay board member Sirag and board member Soliano. So sa tatlo ka committee gin-refer. So, this energy code will eventually streamline ang national kag local policies naton, and eventually, of course, to have efficiency in our energy utilization. Muna ang aton lakatbert. So, pag nagsiling kita sang energy efficiency nga gamito naton di sa lokal, meaning gina-localize kung anong available nga energy naton, ang unang aton nga i-apply sa sining concept. Precisely, one of that. And also, embracing the energy efficiency, like for example, ang aton mga suga diri sa Kapitolyo. Yes. Ang mga lightings naton, it should be LED na, light emitting diodes na. And then also, ang aton nga consumption sa aton nga kuryente, and eventually even sa aton nga fleet of vehicles. No? For example, dira mabalaan kung how efficient ang utilization sa aton fuel, no? Kay we might also bisan sin lang siguro maka-notice man nga kung kisa ang mga driver, example sa dump trucks, no, gaandar ang dump truck pero ang driver nagapanyaga, hindi siya gusto o nagapamahaw, hindi siya gusto nga patsyon kay ang engine kay base hindi na mag-start. So meaning sa maintenance mo. Yes. If you have a good maintenance, eventually, maging efficient ka ang imo nga fleet. So meaning, may problema either isla mo ng battery mo or base ang imo alternator, may problema. So dapat check upon. And then also, there are times nga manotice mo nga sige ang revolusyon sang engine sang salakyan o sang isa ka equipment kay ginapataas niya ang hydraulic pressure or yung pressure sa iyang
pneumatic. So nga kailangan mo ibumbaw hamak-hamak mo pila ka litro ang ginagamit, gina-utilize, and eventually burning fossil fuels. So may problema ang imo gasket siguro. So gamay man lang ini. So kag eventually embrace ang ginatawag lang nga maintenance system nga masuggest ko gani nga during the time when I was mayor, ang dump trucks namon o heavy equipment namon kung wala gid man gasako, kaya kami ginatawag nga service day ang ilang vehicle. Nga, for example, Tuesday, ang service day sa sinang dump truck, hindi na siya magbiyahe, libuton gid na, check upon, panggrasa, lantawon ng brakes, lantawon ng iya filters, lantawon ng iya gagmay nga important, gagmay lang na pero dalagko nga bagay, nga eventually mangin efficient siya para hindi siya maguba or hindi siya mag-operate bilid sa dalan. No? So these are things nga dapat i-embrace natin. Even the efficient sa mga tubod nga mga restrooms, mga basin. Tako ina nga bagay, sige lang tubod, abi mo gamay lang na, pero that is efficiency. So eventually, it goes down to utilization sa energy. Okay. Balik lang kita board sa itong ginasiling mga forum. Ano ang impression sa sining mga nagtambong dito sa presentar mo ng ideya? Well, tungkol sa I-4 kag sa I-4. I'm humble enough to say, you can watch it in the React PH, no, nga ginbutang sang Department of Energy kag sang UNDP. Again, Iloilo is the first nakita nila nga how serious the province is on renewable energy, because on the ordinance we put a regular appropriation. Nga may pundo gid iya, because balanta man ako ng isa ka programa wala sing budget kag hindi ini wala sing imprimatur sang local chief executive kag sa officials, hindi ini ma-realize. So diri makita nga because of this ordinance, this clearly shows how serious the province is. And right now we are already starting to reap the harvest, no. Like for example, the Pototan, Iloilo Provincial Hospital in Pototan, the 75 kilowatt peak nga solar panel, average nga savings is 115 to 130,000 a month. But it provides uninterrupted power supply sa aton operating room, emergency room, kag sa COVID laboratory. So and then ikaduha ang dito naman sa Alyosan, may 30 kilowatt peak hour man to nga solar panel nga project. And right now within this year, ang Ramon Duremdes Hospital sa Dumangas, ang dito sa Balasan, kag sa Lambunaw, may more than tag 5 million kada hospital nga ini nga butangan man sang renewable energy nga project. Because in our ordinance, in the I-4, priority are first, hospital. Number 2, Iloilo Provincial Government Facility, and third, schools. So amo ini nga butang kati again, no, na naangot sa marching orders ang aton presidente nga ang about renewable energy and energy efficiency. So sa imo paglantaw, so anong mangin impact sini kay na-mention sa presidente gintagaan sang importansya ang renewable energy, kag anong nakita mo nga mga impact pagit sini sa aton sa probinsya sang Iloilo? Well, of course, ang posible nga mga foreign direct investments, no, nga makadto diri. Ikaduha, will secure our province sa power nga requirement. Number 3, may ginatanaw man ako gani may mga may pilot projects kita nga we can correlate the environment, the environment sa sulod sa isa ka classroom, nga kung ang isa ka classroom may aircon, manami ang pamatsyag sa kabataan, eventually will also increase their academic performance. So amo ni ang ginatanaw ko nga, and of course kinalantas yung mga technical people sila may para mabalaan ang mga parameters about it, but apparently, no, ina nga mga programa, I am sure, no, Iloilo will really, the Ilonggos will really benefit this, and of course throughout the country. Sanggunian in Action. Sa ngalan ni Vice Governor Christine Tingtinggarin sa atong SP Secretary Attorney Raul Josaico Jr., kabilugan nga katapos ang 14th Iloilo SP kag bugos nga puwersa sang Sanggunian in Action program. Diri na magatako ang ining edisyon sa aton programa, Sanggunian in Action,
Mabatian diri sa Bombo Radio tag sa Domingo, alaw na sa ngapon. Makitaan mabasahan sa Facebook page Sanggunian In Action. Sa padayon nga pagserbisyo sang 40th SP sa inyo, ini ang inyo alagad Bert Ladara nga nagapanumdom. We do not only heal as one but recover as one. Keep safe everyone. Sanggunian In Action. Inyo nabatian ng isa naman ka mabinungahon nga edisyon sang Sanggunian In Action. Padayon na lang ang inyo nga pagpamati sa sininga programa Sanggunian In Action. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.